Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Subong hapon ang katubangay sa Bacolod incumbent Mayor Evelio Lunardia kag Bacolod Mayoralty aspirant Albi Benitez sa isa ka face-off debate sa DYHB nga radio station. Wala makaluwas nga mabungkalan ang isyu sa baha sa Bacolod kag Victorias City. Yaring report. Sa pinakauna nga tion, nakaatubangay sa isa ka face-off debate sa Mayor Evelio Lunardia kag Mayoralty aspirant Albi Benitez pinaagi sa debate series ng DYHB nga radio station. Natagaan sa gayon ang duha nga makapatpat sa ila plataporma kag makasabat sa mga isyu sa isa lang ka entablado. Naghatag sila sa ila panindugan sa pila ka mga isyu pareho sang privatization sang utility firm, merkado kag Manukan Country. Privatization sang Seneco. Congressman Albi is hindi pabor. Baliskad, Mayor. Mayor being hindi pabor. Nga, Congressman Albi. Ang utilities should be handled and managed by government. Hindi na negosyo nga pwede ihatag sa kung kay sino. It should be properly be managed by government so that to give efficient and affordable service. So, you have 15 seconds to quickly justify sa inyong stand. Mayor Bing, nga hindi ka pabor sa privatization sang Seneco. Hindi ko pabor per se, but I am open because it has to be shown kung ano gid ang kahimtangan actual. Because while we would like to avoid, if a situation comes nga kinahanglan tahimuon ang privatization, we have to do that. May mga panelist gikan sa academe nga naghaboy man sa ilang mga palamungkutanon. Sa isyu sang climate change, wala malikawan nga mabungkal ang isyu sang pagbaha sa Bacolod kag Victorias City. Istorya nato ng specific nga problem sa Bacolod City kung climate change ang aton pag-istoryahan. Wala kita gina-spare permis ang baha, Congressman Albi, no? So along this line, ano ang imo konkreta nga programa to address baha problem sa Bacolod? Well, it's because of poor urban planning. No? So we've been putting up structures in areas where there should not be some structures. We have clogged our drainage. We have clogged our river outlets that where the water would supposed to be passed and go back to the oceans or the sea. So it's a proper understanding of how we can ensure that the drainage system and the waterways are actually Okay. Dapat bagay mag-resilient kita, no? Because that is even an important aspect of investment. For the record, our DRRMO had always been a consistent awardee. Hindi na makwa sa ilang they had been performing that well, including an operation of a 24/7 monitoring system in the old City Hall nga hook up with the U.S. Navy, so accurate that if a typhoon comes 10 days before kabalo na tayo may nagapalapit nga typhoon. So we're secured by that. Ang sa mga baha, baha is a generic problem, even worldwide. We always see baha because of climate change. Magbaha subong budlay punggan. Gabaha sa Bacolod, gabaha man sa Victorias on a 365-day basis. So hindi ito magkuhan sang baha kay Bantay. There is a DPWH plan for a master drainage plan and we hope we can already we can avail of that. Sa unique and distinct questions, random ang pagpili sa duha sa mga pamangkot nga ihaboy. Ano ang mas makaguba sang pamilya? Bisyo nga pahubog kag panigarilyo o sugal? Dala ng kadlaw sa time bala, Mayor Bing. Sugal kidi. Because ang pahubog yan, may limitasyon na, pero ang sugal yan, wala na katapusan. Lokito niya kid kasi na iya. Kung damo nga daan nakita natin nag-addict sa sugal, kag how I wish we would control gambling because kaluluoy sang ato mga. Okay, thank you. Next question para kay Kong Albi. Question number 3. Anong mas una dapat ginpaobra? Hospital o Coliseum? without a doubt hospital. Nga man? Mas kinanlano ng hospital.
Okay. Next question. Mayor Bing? Can I respond to that? Hindi pwede. Wala tayong rebuttal sa sining around. Next question, Mayor Bing. Sabton ko man nagyapon matapos ini? In due time. Okay, next question. Next number. Sang ginsulat ang ining nga balita, tub-tub second round pa lang ang debate kag nagapadayon pa. Naging moderator sa among nga debate ang station manager sa DYHB RMN station nga si Johnny Bigay kag ginpatigayon ini sa Ictus Church.